Sa number 7, ginaligar rapist nga nagapanaka-naka sa mga balay sa Sagay City ang nadakpan na sang mga pulis. Tigayon nga naaresto sang kapulisan ang ginaligar notorious nga rapist nga nagapanaka-naka sa mga balay sa sudad sang Sagay. Naaresto kahapon ang 18 anyos nga sospek si George Martinez matapos niliwat nga ginsulod ang isa ka balay sa Barangay Rizal sa Sagay City nga iya nadamlag pa ginsulod. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, hepe sang Sagay PNP, tuyo kung tani nga tandugon sang sospek ang babae apang siya ang gintiklod kag ginlock sa kwarto. Giliyon man nga nakaresponde ang kapulisan kag naaresto si Martinez. Positibo man siya nga ginkilala sang menor de edad nga iya tuyo nga tandugon man sa nagligad nga Martes. Magluwas sa duha. May isa pa kitag reklamo nga nagtudlo man sa kay Martinez nga amo ang nagsulod sa ilang nga balay. Nagapanawagan man si Guadalupe nga kung may iban pagid nga mga nabiktima si Martinez, mahimo sila magpadulong sa Sagay PNP agud mapasaka ang reklamo batok sa suspect. Kaso nga attempted rape kag ang ipasaka sang PNP batok sa kay Martinez.